Sa number 2, 26 ka mga pamilya nga gin-evacuate ang handa na magsaylo sa relocation site agud to malikawan ang peligro dala sang landslide sa Barangay Alihis. Samtang ang Dalan Rosario naman sa Bacolod City ang temporaryo nga ginasira bangod sa natumba nga puno sang kahoy. May report si Nico Delfin. Kahapon, makitaan pa ang nagatibing nga tangkal sa bibi sang pangpang sang nagluntad ng landslide sa Purok San Jose sa Barangay Alihis sa Bacolod. Pero bangod sang pagbunok sang ulan dala sang bagyo agaton, nagdahog naman pa idalom ang tangkal. Pating nagausmod nga duta nga ginatindugan sang puluyan sang pamilya Tabanaw ang amat-amat na nga ginaabab sang tubig baha gikan sa malapit nga suba. Si Cherry Ann Tabanaw nagsaylo na sa evacuation center sa Doña Emilia J. Garcia Elementary School upod sa 26 pa ka mga pamilya nga nag-evacuate halin kahapon. Pero ang iya 80 anyos nga lolo, amay kag manghod nga lalaki, ang wala pa maghalin sa ila balay bisan delikado. Pwede na pa nila sa ito damo kami bigamit, bala nga hindi mabayaan, bala kaya hindi man naman paktan in case, bala delikado, di siya katama, mo man ang need bala namon subong nga magaan kami ng location. Ani ang pamunuan sang CDRMO ang nagrecommend na nga matagaan sang relocation site ang 30 ka mga pamilya nga nagapuyo malapit sa natipag nga duta sa Purok San Jose kag Purok Roadside nga nasakpan sang Barangay Alihis. So sa tanan nga barangay, especially sa malapit sa may mga rivers, may mga baybay, no, may water. Ginaano natin na to be on alert kasi possible kung ma-preemptive evacuation na lang kita kung magsige ang ulan, magsige sa ang tubig. Pabor naman diring mga pumuluyo o galing hinyo nila nga kuntani malapit lang sa ila ginaobrahan ang ilang mangin sa layluhan. Nalaumang kung diyan na matupatan ang napapangako nila nga para sa amon may os man ang amon nga kaminsaron. Kaina may pila pa ka mga pamilya nga hana mag-evacuate sa eskwelahan kadungan sang pagbunok sang ulan. Magluwas sa Barangay Alihis, may 12 pa ka mga pamilya ang gin-evacuate tungod sang baha sa Barangay Banago kahapon. May 32 man ka mga pamilya ang nagpaidalom sa preemptive evacuation sa Barangay Kabug. Temporaryo naman nga ginsira kaina sang aga ang Rosario Street sa Bacolod bangod sang natumba nga puno sang lunok sa compound sang Boy Scouts of the Philippines nga opisina. Delikado kay may mga live wire nga nagkalautod. Pero giliyon man nga nag-abot ang mga taga DRMO kag ginpang-utod ang mga sanga nga nagabalabag sa dalan. Nico Delfin para sa DGCast Negros.